Ginpanindugan ni Department of Public Works and Highway Secretary Vince Dizon ang pagbalik sang ginbuhin nga 45 billion pesos nga pondo sang ahensya sa 2026 sa budget. Kagin pa siguro nga wala sang korupsyon nga matabo. Apisan na dula ng pagsalig sa publiko bangod sa mga anomalya sa flood control projects. Nameluan nga ginpanabo sang Senadong ginaproponer nga budget sang DPWH halin sa 624.48 billion pesos pagkadto sa 570.48 billion pesos. Sunod kay Dizon sa ginbatigan nga Bicameral Conference Committee hearing o meeting kahapon, wala nila ginapangayo ang pagbalik sa mga specific projects sang flood control, kundi ang pondo lamang agud mas siguro nga mapatuman sa gihapon ang mga proyekto sang ahensya. Ginatagman sila nga ang pondo ginbase sa bagong nga construction materials price data o kung CMPD nga nagresulta sa mas manubo nga preso sa mga materyales. Ginpasiguro man ni Dizon nga ang pagpanubo sa preso hindi para ibalik ang daan nga mahal nga costing kundi para magangot sa bago nga cost standards. Samtang may mga senador nga nagpahayag sang kabalaka sa posible overpricing. Ginatag ni Dizon nga padayon kag consistent reform ang kinahanglan lagud malikawan ang korupsyon sa ahensya. President told me and instructed me to bring down the prices of materials in order to eliminate overpricing. He also is very conscious of our desperate need to ramp up our infrastructure spending and our infrastructure implementation. We all know that in the past quarter, the economy only grew by 4%. And this is largely because of the cut in public expenditure, especially in infrastructure. And the President does not want that to happen. Nabarian ang gabayng sang pahayag ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sa iban pa nga balita, ginkalipay, ginpasalamatan ni Department of Education o DepEd Secretary Sonny Angara ang pag-aproba sang 961.3 billion pesos nga budget sang ahensya. Sano kay Angara ang pondo maghahatag sang mas madamo nga suporta sa mga manunudlo, mas madamo nga oportunidad para sa mga kabataan, kag magapasaniog sa mabakod nga patakaran sa pagtudlo. Ang bago nga budget sa Department of Education nadugangan sang 86.8 billion pesos halin sa original sining alokasyon nga 874.5 billion pesos sa National Expenditure Program o NEP. Suno kay Nueva Ecija Representative Micaela Swansing bilang chairperson sang House Appropriations Committee, ang 2026 budget para sa edukasyon ang pinakamataas sa maragtas sang pungsod. Base sa report sang Bicameral Conference Committee, 57.3 billion pesos ang ginpain para sa Basic Education Facilities Program nga mga pondo sang konstruksyon sang 40,000 ka mga bag-o nga classroom sa masunod nga tuig. The Basic Education Facilities Program, that would be a total increase of 57.3 billion pesos. So halos siguro po mahina na po na 35,000 classrooms po yung ating maipapagawa para po sa taong 2026. Maganda po yun kung maaalala po natin ang binanggit po ng ating Pangulo nung kanyang SONA ay 40,000 pesos po yung target na maipatayo na classrooms by 2026. So dahil po sa atin pong inilaan na pondo para sa Basic Education Facilities Program para sa 2026. Halos kaya na po natin yung punan. Konti na lang po, matatamaan na po natin yung target natin na supposedly sa 2028 pa.